Ash Wednesday o kon Miyerkules, di ba dis mga kapuso ginaobserbar sa simbahan katoliko subong nga adlaw. Mga tumuluo ginapahanumdom sa pagpuasa kag paglikaw sa sala. Sige, Salinas sa katuto. Isa-isa nga ginpalitan sa abo sa agtang ang mga sumilimba sa Haro Metropolitan Cathedral kadungan sa pagselebrar sang Ash Wednesday subong adlaw. Ini ang tuigan nga hilikoton sang simbahan katoliko bilang tanda sa pagsugod sang Kwaresma. Sa iring adlaw, ginahaylo ang mga Katoliko nga nagaedad 18 tubtob 59 anyos nga magpuwasa. Ang mga nagaedad 14 anyos pataas, mag-abstinensya magluwas lang sa nagabusong kag nagamasakit. Sunod sa simbahan tiyon man ang Kwaresma, agud magpangayo sang kapatawaran sa mga sala. Kung mag-develop sa aton ang sense of repentance nga paghinulsol, matubo sa aton ang sense of God. Ma-recognize naton ang presensya sa Dios, nga amo ang Dios, nga amo ang gugma na nagapatawad. Magluwas sa mga parokya, may misa kag pagpalit man sa abo nga ginpatigayon sa pila ka barangay chapels sa Iloilo City. Isa sa mga nagpabadli si Roseline sa barangay Kamalig, Haro, kung sa rin ginatudlo gid niya sa iya kabataan ang importansya sang pagpamalandong kag pag-obserbar sa Kwaresma. Do hindi nagid ko kasakuya kay kumbaga para sa akon party na sang akon kabuhi nga ma-renew ko ang akon nga covenant paagi sining pagbadles. Dako naman niya pagpasalamat sang grade 11 student sang Haro National High School nga si Earl, bangod may pagpang-badles man niya ginpatigayon sa eskwelahan. Ako nga chance ni nga makapabadles kay kisaman lang ni. So muna okay lang kung may klase. Gindagsa naman sa mga sumilimba ang ginpatigayon nga misa sa Ash Wednesday sa San Sebastian Cathedral sa Bacolod City kay Inasangudto. Bilang isa ka Katoliko, emosyonal nga ginpakigbahin sang 77 anyos nga si Tatay Reggie ang madalom nga kahulugan sa ginapahid nga abo sa iyang agtang. Halin kasabo, balik kasabo. Huwag ko malas na kita, pero kita ako sa akin. Para naman sa Iloy nga si Karen, nag-umpisa ini sa pagpamalandong agud mas mapapag-on pa ang iya pagtuo sa Ginoo. Kinahanglan ta mag-reflect kag magbinag-binag. Hindi man lang niya mo nga tiyempo nga kinahanglan ta mag-reflect, no? Pero subong mas gingaan pag ita chance. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.